Kaagyari naman ang pagpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Quick weekend getaway bala ang luyag niyo. Kaag matahom nga views ang syudad gikan sa ibabaw sa bukid. Inabala nga may infinity pool nga overlooking sa syudad kag pwede makakadto for the day o kun overnight. Mga 45 minutes to 1 hour lang nga drive halin sa Bacolod City kag ininang maabtan mo nga view. Ina, ang aton katuan buwas sa tripping dinuming at 10 a.m. Mga estudyante naman sila sa abroad nga nagpatigayon sa mini concert sa mga mall agud nga matagaan sa libre nga school uniform ang pila ka mga estudyante sa Bacolod. Pinagi sa ila talento, nakapanghatag man sila sang sports equipment sa iban nga mga pungsod. Kilahon naton sila sa episode naman sa Baganihan sa Sunday.